komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:45. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati, ari naman ang initubos nga lagad si Tito Wilma. Of the night kita para sa Miyerkules na edisyon sa This Is My Life. Oktobre 27 to this year, 21. Ang ating man pagpangamusta dira sa inyo, sa since na nakapanyaga na, ano sudaan nyo da? Paamo ka na bala tao. Ano sudaan nyo? Ang ibang dati hingagaw pa, bilin lang di amon tawi sa lamesa, but anyway, sige lang pasalamatan talagang grasya nga aton mabaton, kagang grasya nga aton ginasaluhan, kag pagasaluhan, upod ang tag sa kamiyembro sa aton sinipanimanay. Well, anyway, sa kutob sa aton malabutan sa pagpangalagad sa karon nga hapon, kaliwat mayong hapon sa inyo, kag madamo ganyan salamat sa inyo man padayon nga pag-upod sa tanan nga programa sa Action Radio Bacolod. From sign on to sign off, nga nagatinguha naman sa bisyohan kamo sa adlaw-adlaw. Padayon, go lang kita sa piyak sang atong ginapangatubang sa karon. Sa liwat, ang panumdum ni Tito Wilma, ano gani ang atong paghalo. Mga health protocols na dapat natin himuon, sigihon, padayonon din natin na. Okay, ang mga senior citizen, ada sila sa ilang mga radyo, so of the night kita, 680-40 kHz, sa tagsa ka mga puloy-an dira, no? Samtang ka mo nagapulo-pahuway, pahunay-hunay, nagasilisambig, nagapiyong-piyong, relax ang inyo sinilawas, pero mga palamating na nag-aupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Okay lang na, siya tudupit na alas 3 kita iyang mag-aup na sa sini nga hapon. Kag magluwas man sina Tita Wilma o ano na yung mga plano niyo, pa-share nyo naman, tinghuan natin iyang makaistorya man isa sa sininga mga inadlaw kung ano mga dapat natin hinuon. Okay? Paamo ka na. Sa Dakbanon sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental, siyempre sa Bugos ng Isla sa Negros, Central nga bahin, sa kutub sa malabutan, sa atong pagpangalagad karon iyang hapon. Dira sa mga kaiting natin ng mga kaislahanan, sa Guimaras, Tanay, sa mga kaprobinsyahanan. Sa Masbate, kamusta lang kamo dira, kag sa Palawan and for sa Romblon, kag sa iban nga pungsod, nga makaupod na ton karon nga hapon. Tanan kita sa naambala ni Tito Wilma maapikado, ganyan, tanan kita dapat din maghalong. In your face mask, face shield, ang pag-obserbar sa social distancing, kag ang pagbalo na ton sa alcohol, kinahanglan gid pamakuna na sa mga wala makapamakuna. Pamo ka na bala. Okay, Tita Wilma, karon nga adlaw, syempre relax lang sa liwat. Kung ano ang malingaw naton sa inyo sa sining nga hapon, pero hindi na madula karon nga ihatag man nato ng update sa dalagan sa aton panahon kay matugnaw na gid iya, no, ang aton sini panahon sa karon. So sa mga may ginabatyag dira, sa mga maginabatyag nga nag-a-atake sa tiyon sang matugnaw nga atong sini panahon, ano ba lang mga dapat ninyo himuon ang inyo ginapreparar para dira. Kinahanglan alerto kag mo kag preparado para hindi ka mo matamaan. Aton atakison gidwan ka mo sila. Ari pagid Tita Wilma, ara na mag-uumpisa na ang vaccination of all minors. Ang pagbakuna sa mga tanan nga mga minor de edad nga nag-edad 12 tugtog 17 anyos kay mag-uumpisa ina iya Nobyembre 3. Si baluon pa na siya karon gani relax lang ka modera. Kag ari pagid sad to hear, di ba? Kas masubo man ini kay ting aton sa SWS survey, social weather station nga nagpatigayon nga nagsubasta sa ila sini din patigayon nga survey. Ano Tita Wilma? Ahay.
sa pulo ka mga Pilipino, anom ang nagasiling halain bigyas ang ila kabuhi sa karon. Hindi manami ang dalagan sa ila sini kabuhi. Actually, hindi lang na sila, kabahin na kita dira. Apektado kita tanan. Hindi ba na? So, apektado kita tanan. Ang nasiling naton nga kinahanglan ng ginaton iya padayon kita nga magpaninguha man kung paano nato mapahagan-hagan ang epekto sining pandemic sa itong pagpangabuhi, iban emotional stress, physically affected. Hindi ba na tanan gidiya? That's why nga go ng gihapon kita para siya. Wala nagapabaya sa ito. Okay? Yes, kadasin man sa itong sini oras. So, alauna, 5:31 na Action Radio Philippine Standard Time. Hindi natin anay pagkalipatan sa ito ng mga kauturan. No? Bantayan karon ang sulat nga itong sini pagabasahon sa sini nga hapon. Di ba? Ang sulat nga halin sa isa ka Iloy, patawag siya kay Ma'am Chi. Kita we? Himo ko siya ganyan, Ma'am Chi. Ma'am Chi, basahon ko na ang imong sulat na kayambal ko Wednesday ko i-schedule next week. So, basahon ko ina karon ang imong sininga sulat paagi iya sa imo man messenger sa imo Facebook account. Kag syempre ang aton man tag sa ka zodiac sign para man sa ating tag sa ka horoscope. Kag kung may tiyempo kita karon ang aton FYI for your information segment na ton. Kami mga may siplatan ko bala mga improvised something para sa aton sini sulod sang panimalay nga kung may ara kita dira ini mga kandila, mga use bilang mga kandila. Pwede ta na siya magamit ma-recycle naton as kando nga may scent pa, may mix pa, may pakumot pa, paamo ka na siya. Okay, akaron tituwin mo pag may time. Na? So, sa mga nagasinaglan, anay dira sa mga preska ka mga matahom nga bulak sa gihapon.
manamiyaw tanay dito na manamiyaw kami anay ni dito sa ito mga palangga nga mga pagpalamating nag-upod sa ito sa ni online na sa inyo din na yung hapong nagsalamat din sa dito Carolina ng hapon na wow anas kinuha naman yung hapon action dito yes kay Inday Christine Gonzalez for plain good afternoon salamat din na dira sa inyo magtanan-tanan sa lumang pamagaan kay mama kalay kay Papa Arnold salamat pa yung hapon lang na sa inyo na Kit Luel Pabulan to the guard of Buena Vista Emergency Hospital, Sir Jarvis Lascano or Harvis Lascano, sa nurse attendant, Kate Luel Pabalan, God bless Tito We. Yes, alin kay Kate Luel Pabalan. Salamat din sa inyo, ha? Thank you, and God bless, and stay safe. Vincent Chavez, good PM, Tito We, stay safe always. Likewise, Vincent, thank you, kid, no, sa inyo. Ay, Inday, Connie Laparan, mayong hapon. Good afternoon, Tito We, salamat. Kid, sa nadaog sa kwarta ko nga cellphone kay Ma'am Nona Magwanwa. Salamat man. Stay safe and God bless sa inyo tanan. Ay, yes. So, nagkakuwig na po sa inyo mga kabataan. No? Well, anyway, ginapasalamatan man natin ang management sa Action Radio Bacolod para sa ating mga estudyante na doon. If the promo na gabi na. Yes. James Lee Valdez. Good afternoon, Ma'am Wilma. Yes, good afternoon, Ma'am sa inyo, James Lee. Ashley, yes, Vivica Fortaleza Flores, good afternoon. Yes, actually, Wilma watching at Barangay Sumag, Bacolod City. Salamat, kid. Good PM to Wilma Pagwito kay Kit Luel Pabalan, Edgar Concept, Kinet Atornido, and Stella Marie Ayalin Hersabalino of Guimaras. And to all nurses and doctors of Buena Vista Emergency Hospital. Dira sa isla sang Guimaras sa inyo tanan. Hi and hello. Stay safe man kamo dira. Okay, dira sa Buena Vista Emergency Hospital, maayong hapon lang dira sa inyo. Wow. Chiyon nga ako, wala man po diri. Wala man po diri. Okay. Sige, Anay. Nabalikan ko lang kamo ang iba nito yung greetings karon. So, relax lang kamo dira. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala Kaya tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19.
Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa tilakang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala tayo pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tilakang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala tayo pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy. Dati tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga Siwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tungtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation Radio Philippine Standard Time, padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad iya sa This Is My Life. Dali lang balatawi may ining antes kita magbasa sa atong sulat sa karon nga hapon. Ang mga kauturan, tabala nga mga may entry para sa itong pamasko sa ARB na sa pamasko sa Action Radio Bacolod. Paano nga pamasko para sa inyo ang mga may entry diri na mabunot kita karon sa atong winners ang 500 pesos nga cash. Bantayan ninyo ina kung sino ayhan. Simple man lang, di ba? I-alerto mo lang imong cellphone, matunog pag mag-ring, tapos gaupod ka sila sa Action Radio Bacolod, pagtawag namon karon, ara ka mo nagaupod sa This Is My Life, winner ka na na. Dako na lang imo nga chance nga daog ikaw, pagkatapos, mamangkot mo lang si Tawi. Ano ganyan tagline? Ano ganyan magic words sa Action Radio? Yan lang yung nakabal sa mga reporters, anchorman din si Tita Tawi, before kita magpaalam sa programa This Is My Life. Amuna na siya, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Amuna na siya kasimple. Ay, winner ka na dayon. Di ba la, Tatay Greg, kag na rice floor, maungsa yung hapon lang dira sa inyo. Na? Kag siyempre dira man kay Romel Panday. Gamay lang nga tao, pero abilidad na sometimes nagapamanday. Ang iya si Transistor Radio, nagaupod iya sa Action Radio. Subo nga po, nagaupod sa This Is My Life. No? Dira man kay Sir Ipe, no? Philippi, mong katarka kay Jocelyn, kay Ma'am Jo. Good afternoon, good kay salamat. Okay. Kasi nga ba, si Tita Wilma magabasa na sang aton
after that. Mm-hmm. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang basahon ni Tito Wilma nga sulat, yung padala ini ni Ma'am G, Ma'am or Mommy G. Yun mo ko siya Mommy G, kaya sa iya tawi ko no Ma'am G lang, no? Si Ma'am G sa Negros. Sir Alex Montes, tama yung hapon lang da, no? So, ang message ni Ma'am G, kay Tito Wilma sa This Is My Life Legacy, sa mga ka-aksyon, good afternoon sa inyo tanan. Kay Tita Wilma, tawga lang ako kay Ma'am G sa Negros. Isa ako ka-widow, kag may 3 ka kabataan. Ako nakapadala naman diri sa This Is 2021 nga nagkadto ako sa lugar sang akon magulang. Hindi na panumdum ko ginang sa totoo na dumduman ko. May dala kami nga relief good nga tuyo namon ipanghatag didto sa pamilya namon sa bukid. Happy man ko kay libre ang panyaga, kay birthday sang bayaw ko. Human sa amon kasadya. Abi mo, Tita Wilma, wala man ako kapanyaga maayo. Kay enjoy ako panghatag sa mga jacket, bilargo kag mga bayo, nga dalang namon. Pagpauli, grabe ang ulan, kag madanglog ang dalan. Sa wala ako ginapaabot, na disgrasya kami. Puwerte kadasig sang dalagan, kasinggaw nga motor, nga nagsugata sa amon. Kag ako, gasakay sa tricycle, kag nabatsyagan ko. Daw ginalsa ang tricycle nga nasakyan namon paibabaw. Kag ginbutang sa higad, nga wala ako nahulog. Abi ko, tita, katapusan ko na sadto nga adlaw. Kagdako gid nga milagro ni God sa driver. Kag ako, wala matamhan. Kag Tita Wilma, nakatindog ako panaog sa tricycle. Paghikap ko sa liog ko, may nahikapan ako nga dugo. Kag dali-dali ko putos. Daw 4 gid kaputos ang tela. Kay hindi ko gusto bahanginan. Kag ako lang ang nagbulong sa akong tilas. Kay base kung magpa-ospital ko, masiling nga COVID na. Masiling nga COVID na ko. Budlay na. Dako ang pasalamat ko kay God. Nga ara gid siya. Basta gani hindi kita dalok sa aton pareho kag sa aton pamilya. Wala gid niya kita ginapabayan. Kabay nga ang natabo nga ini sa akon mangin leksyon man sa iban nga nagapamati sa programa This Is My Life. Tita, sigado lang ako. Pero kung may ara nga sulusobra, nagabulig man ako sa iban nga tao na binasa akong pamilya. Tita We, thanks much
sa pagbasa mo sa akong sulat, more power sa Action Radio. Ma'am Chi. Bini mo ko ni siya, Mami Chi. Ha? Mami Chi, good afternoon. Mami Chi sang Negros. Mayong hapon sa imo. Mayong hapon sa imo, kag madamo gid nga salamat. God will bless you more. Di ba kay hambal ni Lord kung ikaw ang nagpaambit sang grasya nga ginabugay sa imo, ang balik sina, ano gani, 7,000, basta 100-fold ang balik sina sa imo. Sobra-sobra pa sa ginhatag sa imo. Hindi ba tanini kampanyel na tanini kabalugid na amo sina iya kaalwan sang mahal nga Dios. Sa nasiling na naton, wala man, hindi man siling makasiling ka ba lang at ano, may pagpaambit ko bitawi, kay tigado man to ya. No? Di ba lang may ara nga mga kauturan nato, gusto ko man mag-share, pero wala-wala man kuya. Ang pagpaambit, or ang ginatawag sharing, hindi lamang sa mga bagay-bagay nga atong ginaangkon. Hindi lamang sa mga grasya nga ginatag sa aton, material nga ginatag sa aton, kadamo sang blessing nga ginhatag si Lord sa aton. Diba? Ang imo maayo nga panimuot, imo maayo nga kinaiya, blessing ina sa imo. Paano mo ina mapaambit sa imo isig ka pareho, sa imo isig ka tao, especially sa imo pamilya? Budlay kay gusto mo man, galing wala ka energy. Wala ka energy, hindi ka kasarang, maghulag, among pananghambal man sang iban. Ang pagpangamuyo, pwede mo ina mahatag kag mapaambit sa iban nga nagaantos. Maswerte si Ma'am Chi, pinsaron mo balo na si Ma'am Chi, may tatlo ka mga kabataan, no? Bless ka gid ni Lord, Ma'am Chi, tungod sa imo pagkamaalwan, tungod sa imo pagkamabinalakon, tungod sa imo maayo nga kabubuton, sa pihak ng sitwasyon sa karon nga ari kita sang panahon sang pandemic, ari kita sa panahon sang pandemic, pero nakahimo pa ikaw sa pagpaambit. Ang nahatag itong mga dilargo kag mga jacket, sa pamilya mo, timing man, di ba lakad si October, pata subong, matugnaw na ang panahon, maggamit din nila ina. Sa gamay nga bagay nga atong mahatag sa atong isig ka para especially sa atong pamilya, sa ilaya dako na ina nga bagay. Diba? Bisan gani makapaambit ka lang sa tupad balay mo da nga wala ka unon. Makahatag ka lang isa ka litsi nga bugas. Bisan hindi na mag-igo sa ila, kay amo lang nang masarangan mo, lugawon nila. Dako na nga kalipay kag pagpasalamat nila sa imo. Ano pa ginaayhan? Kung ikaw ang makasarang sa pagpaambit sa kung ano man nga bagay sa inyong kapareho. Bountiful, puwerte gidiya, nag-aalalawas nga grasya ang balik sa Ginoo natin. Ang kadamon sana balik Tita Wilma, hindi lang yan sa mga material nga bagay kita makapaambit mo, kundi sa damo, gidya nga mga bagay. Mapakita nato ng aton kaayo sa aton isika pareho. Ang aton kabalaka, ang aton concern, ang aton pagpakigbahin sa ina kabuti. Nga bisan wala kita sa mabulig sa kung ano nga bagay sa tion sang sitwasyon na sabihin kinahanglan nila ang tao nga someone to lean on, na may tao nga sabihin ila mapaupwasan sa ila problema, ila masandigan sang kabugat sang ila ginalukdo nga mga hitabo sa ila kabuhi. Dako na ina nga pagpaambit sa ila. Kay dako na ina nga ano ganito sa aton mga young ones, sa aton mga old. Dako na ina nga indulhensya sa mahal nga Dios. Diba? So, ang immune nga gin-share karon nga hapon, Ma'am Chi, dako ini nga ehemplo sa iban na naton nga mga kauturan. Kaya kinahanglan kita dapat maging generous, dapat kita maging maalwan. Sa kung ano ang ara sa aton, ipaambit naton. Hindi kita magdinlok, ilabi na sa karon nga panahon sang pandemic. Hinahanglanon gid ina sang aton mga palangga na
kinahanglanon inasang aton isig katawo. Kapin pa sa karon wala kamahal na sang tanan, halin sa utan, halin sa ahos, Bombay, kamatis, luya, kung wala ka tanom, puwerte ka mahal. Bisan puno sang balunggay kung may ara ikaw na kag may mangayo, hindi pag-idalok hatagi. Kay dako ang mabulig mo sa ila. Panambuon pa na yan ni Lord. Ang imo mga tanom. Kaya nga, wala mo ginadalok sa imo mga kaingod na pabungahon, padamuon ang dahon, para damo ang makakaon kag makaambit. Isa ina sang mga palatandaan sang pagkamaalwan, sang pagpaambit, ilabi na ang paghigumang ginatawag sa ato ni Sikataw. Ma'am Chi, sa imo, salamat din. Kabay pa nga hindi lang relief goods ang imo sini ma-share sa imo pamilya nga ato sa bukid. Sa iban nga mga kubos, nga ari man sa ubos, na okay na gamay kasi gamay-gamay lang ganyan pagtinipon-tipon, bisan ano lang daan ginasaluhan niya sudaan, basta ara tanan kag naga-enjoy ang tanan, kisa daw nakatatlo ka lang timo, no nakatatlo ka lang nga nakatimo, busog ka na, no? Notice nyo na, yes, hindi mabayaran sang kung ano nga mga material, ano nga manggan ang kalipay nga mahatag mo, nga mahatag sina sa imo sa mga magagmay nga bagay nga imo ginapaambit sa imo mga kauturan sa mga tao sa imo palibot. Among na kinahanglan dapat maging maalwan kita. Ilabi na karon iya nga pandemic. Ilabi na sa karon nga panahon. Sa karon nga panahon hindi kita magdalok sa bisan anong nga bagay. Sa masarangan sa kutob sang aton masarangan ipaambit kag ipabatsyag naton sa mga tao nga ara sa aton palibot. Importante ina. Kung may mga jutay man na mga pinakit, jutay nga mga salain sang buot, mga magagmay ina na tayo. Ang pagpatawad, ang pagpaligad sina, kag ang pagpangamuyo mo balik sa ila, dako man ang ibalik sina ni Lord sa inyo. Subong nga panahon, wala na takinanglan niya, di ba? Magtanom sang kalain sang buot, magtanom sang kaasig sa mga nakahimo sang sala sa aton. Hindi na tana mga maayo na lang yung aton himuon. Kinalamin optimistic kita din sa kalibutan sa karon, di ba? Well, anyway, Mami Chi or Ma'am Chi, sa inyo, salamat din. Gani sa iban man naton dira nga mga kauturan kamuman kung may mga istorya sa inyo kabuhi nga para sa inyo nakahatag sa inyo sang kalipay, nakabulig sa inyo isig kapareho, ina mangin inspirasyon man sa iban naton nga mga kauturan. Pwede nyo ina ma-share diri sa This Is My Life. Problema nga inyo ginaangkon nga gusto man ninyo kung hindi gid man si Tita Wilma diretso or direkta nga makatag solusyon sa inyo problema nga ginaangkon bisan paano maka-comfort kita sa inyo na mataluhay inyo paminsaron kag balagsyagon nga bisan paano ba lamang binagdinag ang sitwasyon kay makahimo kita sa maayong solusyon para dira maimong ang hitabo sa imo kabuhi mangin inspirasyon sa iba naton nga mga kauturan nga nagapamati kay nagaupo sa This Is My Life tag sa iya kahapon. Pwede ninyo ina masulat kag mapadala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Wilrose Building, Burgos Luzon Street, Bacolod City. Pwede man sa Facebook, di ba? Sa mga nag-upload sa internet online. Kadamo gid sa inyo nga nag-share sa inyong mga istorya. Now, sa gusto, na ara ang atong sa Facebook account, pwede nyo din magamit ang personal nga Facebook account ni Tito We. Search nyo lang Wilma Antopino Sugaton. May send message na click nyo lang, padala nyo. Pwede, hindi ko pagbasa na inyong account name, pwede nga hinago ninyong inyong ngalang kag lugar, pwede din na. Ay, kadasig sa nga ito na oras, alas 2:26 na Action Radio Philippine Standard Time. Magbalik ka rin sa Tita Wilma, bantayan ninyo ang atong sa winner para sa papremyo sa Action Radio Bacolod. Relax lang, mabalik pa ko pagkatapos din.
Yes, salamat din ko noon. Monitor lang kami din sa Sumang, Nanay Berta, kay Tito Ambok, mayong hapon. Thanks, Tito Wilma. Thanks too much. Miss Jane, Candido Hildora, thank you, kid. May ginapangayo man siya, pero di ko po sila. Exactly po na po na sinaguan. No? Okay, Akit, Luel, Pabalan. Yes, Akit. Ana Sinoro, naman si Ana Sinoro, salamat din na mayong hapon action dito Yvonne Bustier, how are you? Celia, good afternoon to that sharing. Well, thank you so much sa pag-share mo sa andun sa programa This Is My Life. Okay, Ma'am Elizabeth Malaka-Gamala, good afternoon. Ma'am Wilma, keep safe and take care always. God bless you and keep you. Thank you kay Ma'am Elizabeth. Ate Kim Eriman, good afternoon Tito Yes, First Vergara Sancho, good PM Action Wilma, okay mayong hapon man Okay, Annalyn Abanto Bilanggoy, good afternoon Tito Wilma, watching here from Barangay Carulan, Kabangkalan City. Mayong hapon lang dire sa inyo. Salamat. Martin Aliling, good afternoon. Ara naman sila sa Select Rose. Good PM Tito Monitor, always din kami din sa may Select Rose. Pa-shout out sa akon kumari nga gwapa. Si Sally Hinulan Permilia sa may bata. Kay Kumari Endri sa may East Homes 3, Barangay Estefania. Kapamatigin sila now. Stay healthy ha, and God bless you always Tito Salamat man Virgie, kamuman sa inyo man. Okay, first Vergara Sancho, watching from Moises Padilla, sa mga taga Moises Padilla dira mayong lang. Ma'am Lani Romiano, mayong hapon to Wilma Monitor. Yes. Thanks for the tagaan ko ni Ma'am Lani Rose. Thank you, kid. Norse Hype. Insakto, kid Ma'am. Sila ni Norse Hype. Kakumpurmi. Your life is a blessing to others. Yes, I agree, kid. Yeah. Yes, Ma'am, gusto ko kid mag-share. Yes, so Ma'am, you're very much welcome kid. Basta kung anong ara sa aton, imbita na pag-italok sa iba na. Inday Plaza, good afternoon. Kay Inday Precious Heart. Iboy Saraba, good afternoon man. Kay salamat kid. Kay Kathy Calatrava, good afternoon. Okay, hasta lang diranay si Tito Wilma kay balikan ko lang karon. Ha? Relax lang ako dira. Pamati ang amon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalak na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon radyo
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40 point. Ito na ni Zenton Plus Gold para sa
alas 2:37 ara na. Napreparar ka mo dira, mabunot kita kung sino ayhan ang atong sinimangin winner sang 500 pesos nga cash para sa atong top sa ARB. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat din sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga matunon sa tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. Aksyon Radio. Number 1. Wow! Sinoyhan! Sinoyhan ang makabatong taga-diin ayhan siya. Pinanang edad, babae o lalaki. Beko, nara na siya sa atong linya. Hello, mayong hapon! Mayong hapon, Wilma, sa katon. Mayong hapon, Simo. Magkapanabang mo sa baba mo ba? Magkakonflito, gid ba mayong hapon mo na Wilman sugit po? Mayong hapon man, sino ni palihog? Diyos, ni Saira niya. Sino? Saira. Si George, ni Syra. Ni Sayara, ni Saan Syra. ano ko, Aranista ko ni Alvin. Wow! Natimingan, gid. Taga-diin yan si George. Kadugay na sa nga, kung bantay-bantay mo, palang ko nakabunutan. Wow! Imo gid swerte, subong sa This Is My Life, ni ikaw gid nga aton manginuwiner kay nabunutan gid. Natagadiin yan si George. Ano actually ma? Taga-diin gani kita? Ako nga ni Ibing Magalona. Taga-Ibing Magalona? Diin ka sa Ibing Magalona? Sa Barangay Damgo. Barangay Damgo, Ibing Magalona. Madumduman kita. But anyway, congratulations sa imo, George. Ikaw nga pang winner. Thank you, Ged. Oo. Pero mo, ha? Okay, George. Congratulations. Okay, God bless. Thank you. Okay. Welcome. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio. Number 1. Okay, so congratulations sa liwat sa itong siniwinner si George ni Syra sa Barangay Damgo, Ibing Magalona. Congratulations sa imo. Hulatan na lang ang hulatan na lang ang message sa imo nga pwede mo ma-claim ang imo 500 pesos nga cash sa aton sa isa sa mga remittance center dira sa inyo lugar. Ha? Congratulations agad sa inyo. Sa imo, George. Alas 2:41 Action Radio Philippine Standard Time. So, padayon man si Tito Wilma ay nano ini, no? Kabalo kita sa aton gamay lang gid nga pasiklat sa atong sinipanahon naghambal na kita northeast monsoon o kunang amihan amo ni naghatag sa karon sa magal-umon nga kalangitan mga pag-ulan man sa pila ka bahin sa northern kag central Luzon inasun man sa aton weather bureau. No, kag syempre ang iban nga bahin sa aton pungsod may pagulugalom tubtub magal-umon man nga kalangitan. May ara man na panalagsa nga pagtulipanalisi, pagbulan-ulan, pagpanaguog, inatungod sa localized standard storms. Na kag diri sa aton sa Dakbanwasang Bacolod kag sa Isla San Negro. Pero aton sini State Weather Bureau padayon sila gyapon nga nagamonitor sa Tungin Mansion aton bala kahapon kag sang isa ka adlaw nga may ara duha ka weather system sa Guasang Philippine Area of Responsibility. Wala pa sila gyapon makasulod sa aton sini Philippine Area of Responsibility. Pasalamat kita dira, ha? Ara lang ang tropical depression nga isa ara sa west-northwestern Calayan Islands sa may Palawan. Kanyang isa naman, ang severe tropical storm, ara siya sa bahin sang punta-punta din nga bahin sa Northern Luzon, pero wa pa na sa atong sinipar. Nakagdari man sa aton, diri sa aton, sa nahambal na naton, in kasto, ganito,
kung makasulod sa par naton sa Philippine Area of Responsibility ang severe tropical storm, tawgon na siya kay Maluk na in kaso nga magsulod sa inyong ara wala sa Northern Luzon na pero isa nga ara iya sa Caline Island sa may Palawan ay may tropical depression nga ina relax lang na siya paamo ka na bala na kwan pa man lang siya yatawi mo tropical depression unlike sa severe tropical storm in case na magsulod din man siya si Maluk ang iya mangin ngalan diri iya sa Pilipinas kag kita diri sa Bacolod nag-Gross Occidental magalumon kalangitan naton lapta-lapta nga mga pag-unan may pagpanag-uuman dati dapataob subong titawe na alas 3:02 dapataob dugay-dugay mataob na din man kagang hunas kaina yes ma pagkatapos taob si mahunas karon niya alas 6:41 sa gabi kasi Sigmund siyaring adlaw magtunod karon temprano pa alas 5:21 ba alas 5:21 dulom na ba kay nagbutlak siya alas 5:34 kay ina iya sang kadahon na ang temperatura naman nga itong sa Limabatyagan ang temperature range is from 25 to 28 degrees Celsius pero sa siningation medyo mapaang-paang kay 30 mo 30 degrees Celsius ang atong sa Limabatyagan kada nga to na mention ni Tito We kay ina na may naman si Tito We natungod iya sa pagbakuna sa atong sini nga mga minor de edad from 12 to 17 years old inaging confirmed sa Department of Health na pwede na bamakunahan batok sa coronavirus disease ang tanan nga kabataan nga nag-edad 12 tubtub 17 anyos maumpisa ina sa masunod nga semana Nobyembre 3 amo nang ginhambal iyan kung confirm ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na pero may ara man sila ginadiyon nga mga guidelines na tungod dira so bantayan man naton ina ang isa pag Tito Wilma sa mention nimo ka ina ang natungod sa atong mga kauturan ng mga Pilipino kasaging patigay na survey sa SWS na nagasiling, naglain, nagidyalala, nagidyang gusto ang ilang sinig pagpangabuhi. Na? Binabasi man sa resulta sa third quarter survey or third quarter 2021 survey sa SWS. Anong sa tagsa kapulo ka mga Pinoy nagsili, naglala pag ang ilang sitwasyon, imbis na mag-ayo. Na. Hindi naman nigar ka epekto inasan COVID sa aton na epekto ginasan COVID sa aton that's why nga kinanglan mapakapag-un pag kita kang magpakabakod aton lawas halungan sa entrang kaso inay ko po kalain-lain gid sa entrang kaso subong okay alas 2:46 Action Radio Philippine Standard Time si Tito Wilma magabasa na sa aton sinit tagsa ka zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Sa atong sa ni horoscope karon nga adlaw Miyerkules Oktubre 27 tuig 2021 hauna gitawe Scorpio ang mga nag-celebrate sa ilang birthday today happy birthday sa inyo na Scorpio mga Scorpio na tao Oktubre 24 to Nobyembre 22 ang blessing sa mahal nga Dios ara sa inyo wow may grasya ara gid sa inyo kag nga magasigi-sigi padayon ina nga daw wala mo ba lagi na expectar amo na siling himo pa sa mga maayo kay mga maayo gid ang maabot sa imo kag isa pag Scorpio makabayad ka na sa imo mga kautangan kag makaangkon ikaw sa maayo nga panugod sa imo plano iya nga negosyo bisan gamay lang kag matuman mo gid ang imo mga handom sa kabuhi. Pero kung may blessing ka, nung hambal ni Tito We, kaya na magpaanggit ka man. At Scorpio, nga masuwati ninyo nga mga numero justice sa 26, 27 kag 43. Baby Pink is your lucky color. Yes, Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, na taon Nobyembre 23 to December 21, ang mga ordinaryo nga mga events, ang mga ordinaryo nga mga event karon nga adlaw abi mo amo ina makahatag sang surprise visitor sa imo ba may surprise visitor ka pero ina sila may dala nga maayo nga balita para sa imo Sagittarius edi wow
Maswerte mo nga mga numero, ninyo nga mga numero, 36, 14, 41, card 28. Emerald green is your lucky color. Capricorn, yes, Capricorn, Disyembre 22, Dinero Justin 9, ang kamaturan. Capricorn, ang kamaturan, amo ang magahiluway sa iyo. Tanan nga hando mo, amat-amat nga maangkon mo. Basta para sa kaayuhan. Mga maswerte mo naman nga mga numero 47, 32, 15, 23. Carrot orange is your lucky color. Aquarius, Enero 20, Tubtob, Pebrero 18. Wow, amat-amat nagapalapit sa imo ang oportunidad. Hindi lang niya oportunidad, kundi mga oportunidad nga makabuligid para sa imo kaayuhan. Ara pagyed, bukas ang kwartahan sang prosperity na maghahatag sa imo sang kalipay, kabuganaan, Aquarius. May swerte mo nga mga numero 17, 28, 26, card 10. Butter yellow is your lucky color. Yes, ang mga Pisces naman. Pisces, Febrero 19, to Marso 20, ba mga Pisces naman, feeling blessed today. Kaya nga, ikaw ang winner. Ikaw ang winner sa sudan ninyo para panyapon. Pero kinahanglan, Pisces, ano sa MR Stop, kung magkaon, kontrolon mo. Mas swerte mo nga mga numero 11, Justice Ace, 22 kay 39. Crimson Red is your lucky color. Yes, ay mga awis naman. Awis, Marso 21, Tubtob, Abril 19, matuman mo ang imo sinisandong. O sa mga awis, yung gusto nga maging lisensyadong nurse, mga licensed nurse ka, matuman ang handong mga ina. Kaya, kung hindi ka mag-surrender sa pag-review, kinanglan mo silang nila, go lang bala, laban lang. Kung hindi ka man maging licensed nurse, kung ano man ang imong kurso, nga nagakinanglan sang board or whatever, licensure exam, go lang, amo iya, hindi pa nan perfect, no? Maswerte mo nga mga numero 47, 23, 36, 12. Cyan blue is your lucky color. Relax, si Tita Wilma magabalik pa para sa dugang natin nga mga zodiac sign pagkatapos ang pinaman ka mga importante nga mga commercial. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Ituloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, insaylo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start ini siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung may nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, po ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Sa Ispadayong City 2, yung masa pong suneton ang nabilin naton nga mga zodiac sign para man sa itong tagsa kahawis. So, Taurus na kita titawe. Ay kay Miss Martian Ramayong hapon. Salamat sa pag-upod mo sa This Is My Life sa karon ngayong hapon. Dito tuwag, salamat man. Nasag kay North Haipe. Salamat man. Kag kay sino patatawe? Kay Liberato Sir Nito. Good afternoon to no, Mamuwe. Okay, Taurus. Ang mga Taurus na tao Abril 20 to Mayo 20. Abin mo ang imo eksperyensya. Amoy na maghahatag sa imo sang kaayuhan sa kabuhi, Taurus. Hindi kayo magpati sa mga chika-chika, diba? Sa mga all-historian, ginahatag sa ginadulong nila sa imo. Kinanglan palayo pa sa mga wala kulos nga mga istorya. Ha? Kag magliwasin na Tita Wilma, hinahanglan magpaninguha ka paagi man sa imo kaugalingon nga pagpangabudlay. Mas suwasi mo Taurus nga mga numero, Justice Ace 24, 15 kag 32. Lilac Violet is your lucky color. Yes, ang mga Gemini. Gemini, Mayo 21, Hunyo 21.
At ba nga ang pagtilaw nga nagaabot sa imo kabuhi. Malampuwasan mo gid ina kung hindi ka magpangampo, bala kung hindi mo siya pagsuranderan. Ba nga kaya na pati ka na. Magpakabakod ka. Kag dulaa ang bisyo sa kaugalingon mo siya minay kung may ara kisan. 13, 21, 42, kag 37 mga masuwati mga numero. Vanilla brown is your lucky color. Ang mga Cancer naman, yes, Cancer, Hunyo 22, Hulyo 22, magabaton ikaw sang reward tungod sang imo honesty or sang imo katampad. Kag damo ang makakilala sa imo tungod sinang imo nga kinaiya. Kag hindi malayo nga ikaw mangin inspirasyon para sa iya. Masuwati mo nga mga numero 15, 36, 25, kag 46. Hot pink is your lucky color. Yes, Leo, mga Leo, Hulyo 23, Agosto 22, mapakita mo karon nga adlaw ang ikasarang mo or ang imo abilidad sa pagtrabaho. Kag subong mo man matun-an ang paghatag dugang nga pagsalig sa imo kaugalingon, Leo. Mga maswati mo naman nga mga numero 15, 7, 32, 26. Mango orange is your lucky color. Yes, Virgo. Ang mga Virgo naman, Agosto 23, tubtob, Setyembre 23. Virgo, makabaton ikaw sang medical diagnosis nga igakasibot mo pati sa imo health, no? Tungod. Maangkon mo na ang sabat sa imo pagpangamuyo. Sabay pa, good lang, ha? Masuwati mo nga mga numero 58, Justice 7, 43, 26. Cobalt blue is your lucky color. Mga Libra, ang mga Libra, Setyembre 24, Oktubre 23. Mabatsyagan mo karon nga adlaw, buwas sa palabuton ang kahilwayan nga imo ginapangita sa imo pagpangabuhi. Kag, makatumbo-tumbo kag gid sa kalipay, gani go go go, Libra. Masuwati mo nga mga numero 22, 45, Justice 8, kag 12. Ruby red is your lucky color. Nabatian naton atong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon nga adlaw Miyerkules, Oktubre 27 tuig 2021. Yes. Inday Normal Rosales mayong hapon sa inyo ni Inday Grace dira sa may barangay 38 mayong hapon man. In Pontules 3 ang ato nanay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Updi ninyo si Tito Yuma para sa Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo
Nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagkapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tiun sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining-tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami o mahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Kag madamog nga salamat sa inyong mga palangganatan ng mga tagpalamati. Kag sa sinigabahin, si una sang pagpaalam ni Tito Wilma para sa Miyerkules na edisyon sa Jesus is My Life, October 27, 2021. 59 days till Christmas Day and 66 days until New Year. So, magpaalam kita sa liwat mayong hapon and Bible verse of the day nga ito libilin sa inyo halin sa Isaiah chapter 41 verse 10. So, do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Amen. So, standby na sa matahong na drama, mensahe sang paghigugma. Buwas na naman. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.